Nagpatag ang barangay kapitan sang San Antonio Molo, Iloilo City matapos nga nagreklamo ang iyang pumuluyo ang ginbotangan sa truck ang ilalagyan kahapon sa nga Agosto 14. Suno kay Cap Eric Gallego nga wala sa makibalo kung sino nagbutang sa truck nga kupos ang rida, wala sang kambyada kag manabela nga nagabalabag sa ginaagyan sang residente. Payag pa ni Cap Gallego nga ang lote nga napanagyan sang Orgonia Realty and Development Organization kag marugay na kontani nga ginaklaim ang lote. Anay naman niya patawag ni Cap Gallego ang nag-star sa lote kag naga-Orgonia gunya mahusay ang problema pero wala nagakanto ang iya residente. Sa truck ni sino kuno nagbutang ni Cap? Iway kami kabalo kasi noon na da. Di siyempre ipabalo lang ko kuno nila ya kuno sa Orgonia. That's why nagkiangot mo ko sa Orgonia nga abi ko ano ti para masabat Manila kag kung pwede maayo tanay. Gin siling pasang kapitan mga K5 nga alas 10 sa Agosto 15 sa daw sa Huwebes. Ipatawag ang magtimbang ka kampo agud nga mas solusyonan ang problema. Balita nagikan sa distrito sa Molo. Ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.